Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod nagpagawa na sang bagong guidelines para sa mga travelers. Local School Board magasapol sa posible pagbalik sang limited face-to-face classes sa Bacolod. Sa balita nasyonal, Senate President Tito Soto handa mag-resign kung mapamatudan nga gin-pressure ang mga senador. Mga empleyado sa gobyerno ginpandaman nga hindi magsuksok sang bayo nga nagapakita suporta sa kandidato. Sa balita international, Russia ginpaatras ng pila ka mga soldado nga na-assign sa border sang Ukraine. Sa balita sa sports, PSC nagpain sang 1.25 million pesos nga pondo para sa women's football team. Balita Entertainment, 2019 Miss World Michelle D nagdesisyon nga mag-intra sa Miss Universe Philippines 2022 pageant. Samtang sa balita espesyal atong pag-istoryahan ng mga puntos nga dapat ikonsiderar sa pagpili sang isa ka kandidato. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Pebrero 16, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line sa gihapon nag-apekto sa nasidlangan nga bahin sang Central Luzon, samtang ang Northeast Monsoon o konamihan ang nag-apekto naman sa Northern Luzon kag nabilin nga bahin sang Central Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Samtang adlaw na butak las 6:04 kaina, magatulod naman las 5:52 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning sa aton nga mga nagamonitor dira sa Facebook. Kag-share and like lang kita ha sa aton sining FB Live, okay? Kay Miss Jenke Dialagdon, good morning dira. Kag kay Beboy Villasor, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, of course, good morning. Kag sa kay Noel Amar. Lily King, Miss Lily King, Alma Oligon, sakay Melili Oligo, Alex Monteza, Sirela Samar Galion, kag Emma Ababaw Abaluna. Thank you, Gid, Miss Jinky for the stars. Kay Jamel De Florendo, kay Henida Ordonez, kag kay Toto Tan, no? Bia Jonathan, good morning liwat. Sakay kumari niya Vanessa Mayo, kag kumari Jinky Dialagdon, Russell Gomez, Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo. Good windy afternoon, no? Athea Kim Iriman. Attendance, sige. Thank you, Ma'am Van, for the 100 stars. Sakay Miss Andrea Amanda Jaime, good morning man. Kay Roy Ricuelo. Maayong aga dira sa imo liwat, no? Kag liwat ginatamyaw ko lang happy birthday. Pero di ko sa on air mo kay balo ka monitor niya sa Facebook sa Transistor Radio bla. Pero happy birthday sa akong classmate kay Lourdes Dalida. Happy birthday! Ano gani apelyido ni Today. Si Bongman? Dalida pa ni sa Sandalaga. Ipat to siya apelyido sa banda niya, no? Pero basta Dalida na siya. Happy birthday dra, no? Sa kay Lourdes karon Aragon Madrigal Dalida. Grabe. Lourdes Aragon Madrigal Dalida. Sige, kag sige. Good morning Mandra sa kay Jean Buarom kag kay Lalaine Ibarra. Grace Gonora na siya. Good morning man sa imo. Di na kundi man. Sige. Kag sa mga kaupdanan ko da sa Parole Operation Office number 1. Good morning sa inyo tanan. Sa kay Feby Alvarez, kay Mila Javier, si Kagawad Mila Alit. Good morning man. Kay Kagawad Olay Abalahon,
Sa kay Jeanette, dira, good morning man. Sa tanan, kay Edwin Miranda Senior, maayong aga man, kag iban na ka kanang damo bisamon mo. Rosemary Kabugwason, maayong aga man, kag sa kay Joe kag Lulit di Alagdon dira sa may DSB. Kay Kirina Villaflor, Audix Jan Apil, Charich Chachi, kay Jen de Alagdon, kay Grazel May Villar, Jane Nagor, Flores Mallorca, Rifuela, Rose Villaluna, Tali Casanya, Annabel Rifuela. Good morning sa inyo. Another 100 stars from Miss Jinky, salamat. Good morning liwat kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, no? Okay na to no? Yes, okay na. Okay na to, Teacher Romela, no? Ma'am Romela, okay na to. Si. Galing string ni Action Boy, 1 p.m., no? Pwede na siya kalarga. Pwede, ano man? Larga back? Larga back. Oo. Dobali 9 a.m. So 9 a.m. Tsakto gina mag-off ko di 9 dikta ko to. Dito lang ta makita na eh. Hindi piton. Huwag ka nakambay kasi mapiton. Piton ta kagala. Litiyon mo pa kuya. Takaan ko. Sige. Hindi kuya magdala kay kamasan gasolina. Kamasan gasolina. Oo na. Sige. So, ma-message lang karon kay Ma'am Romela, Action Boy. I-planchahan nyo na mayo. Planchahon tag ini kag ipa-reband ta pag ini para ang plancha ko gali. Ang plan ay super sukot. Ala kalain kay Action Boy hindi ta friend. Enrique Cabahilo Subaldo Jr. Maayong agaman. Kag Michael June Season. Okay na. Sige. Standby sa mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, gina-require karon sa Bacolod LGU ang mga inbound travelers nga wala mabakunahan o kung partially vaccinated sang negative antigen test result gikan sa accredited nga DOH laboratory nga kuha 48 oras antes sa ilang pagbiyahe. Ini kasunod sa pagpatuman sa Alert Level 2 nga status sa Bacolod umpisa February 16 to 28 base man sa Executive Order Number 8 nga ginpagawa ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia. Ginkumpirmar ni Councilor Cindy Rojas, chair sa Committee on Returning Residents, nga gindula na sa Bacolod LGU ang requirement nga S-Pass. Nasaad sa EO nga ang mga inbound travelers alin sa anuman nga lugar sa Pilipinas nga fully vaccinated ang kinahanglan lang magpresentar sang vaccination card kag valid ID apang mga travelers nga unvaccinated o kung nakabaton sang una nga dose sang 2-dose vaccine ang gina-require sang negative rapid antigen test. Ang mga inbound travelers ang dapat magpresentar sang backtrack ID, makapasar sa symptom screening sa pag-abot sa syudad kag magsunod sa minimum public health protocol. Sarang man nga ipaydalom ang mga inbound travelers nga may negative RAT result sa isa pagid ka RAT kag ini ang libre para masiguro nga authentic ang ginpresentar nga dokumento. Samtang magapabili naman nga unhampered ang pagbiyahe sang tanan nga opisyal sang gobyerno kon public sector personnel nga yara sa official business apang dapat masunod ang Section 3 sa Executive Order kag ang vaccination mandate sa mga personnel nga yara sa gobyerno. Lang good for now is backtrack. And if you are fully vaccinated, vaccination card lang din. Kung hindi ka pa vaccinated or if you are partially vaccinated, you need to present a rapid antigen test. Si Councilor Cindy Rojas.
Ginpayag ni Bacolod Councilor Benecito Novero nga magasapol pa ang local school board kung LSB subong nga semana para talakayon ang posible pagbalik sa limited face-to-face classes sa Bacolod. Hindi matapos nga gin-downgrade na sa National IATF ang Bacolod, humalin sa Alert Level 3 pakado sa Alert Level 2 umpisa Pebrero 16, 2022. Suno kay Novero, chairs ng Committee on Education at tala naman nga pagatalakayon sa LSB ang pagdugang sa tatlo pa kamabulutuan sa pagpatigayon sa face-to-face classes. Iniya mo ang Alberto Arceo Senior Elementary School, Rafael Alunan Elementary School sa Barangay Alangilan, kag Father Gracian Moray Integrated School sa Barangay Granada. Sinabaluan sa idalom sa in-person classes, ginatugutan lamang ang makigbakin ang mga fully vaccinated ng mga manunudlo kag estudyante. Ipatuman sa gihapon sa siyudad sang Bacolod ang curfew. Umpisa alas 11 sang gabi, tudto alas 4 sang kagahon. Sa idalom sa Alert Level 2, umpisa Pebrero 16. Base sa Executive Order No. 8 ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia, magapabilin man ang modified policy sa liquor ban o kung ginatugutan ang pagbakal kapag inom sa makahulubong ilimnon umpisa alas 12 sang udto, tudto alas 10 sang gabi. Sa idalom sang Mando, hindi pa pwede nga mag-operate ang mga casinos, horse racing, bulang, kag operation sa mga bulangan, lottery, kag betting shops, kaiban pa nga gaming establishments, magluwas kung may permiso sa IATF o kung Office of the President. Sa mga establishmento, ginatugutan nga mag-operate sa maximum nga 50% indoor venue capacity para sa mga fully vaccinated o kung unvaccinated, kag 70% sa outdoor venue capacity, apang tanan ng empleyado o kung workers ang dapat fully vaccinated. Ginmando sa Provincial Legal Office ng Negros Occidental ang pagpahalin sa mga guests sa Mambucal Resort and Wildfire Sanctuary nga wala sa admission ticket o kontrata. Ini ang nasulat sa memorandum order nga ginpirmahan ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias subong nga akon kahapon, Pebrero 15, 2022. Iya ginmando kay Tourism Officer kag Mambucal Resort Head Cheryl Dicena kag Safety and Security Division Head Renelo Lastiere nga ipasira ang Mambucal kag dumilian ang pagpasulod sa mga guests samtang nagapadayon ang rehabilitasyon. Suro kay Nelias, pwede lamang nga makasulod sa mga guests agod magkuha sang ila kagamitan. Ginpatigayon ang rehabilitasyon sa Mambucal matapos maapektuhan sang Bagyo Odette. Kahapon, ginpahayag ang Provincial Administrator Attorney Refando Diaz II nga may isa ka Russian national nga padayon nagatiner sa Mambucal bisan pa nga natapos na ang kontrata sini. Ini nga dumuluong amuman ang tag-iyas ang salakyan nga nakaparking sa Mambucal kag ginakusahan nga naka-hit and run sa nagabisikleta sa Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod sadtong Pebrero 8. Nagtukod naman ang siyudad sang Bacolod sang Oplan Lines nga nagapatigayon sang clean-up drive isa ka bes sa kada semana. Suno kay Wilfredo Julingo, ang miyembro sa sininga grupo ang Oplan Lines ang inalakipan sa mga personal sang Department of Public Services, City Legal Office kag General Services Office. Ginpahag ni Julingo, may mando man halin sa alkalde nga maghimo sang garden sa mabakante nga lote para mapatahom kag malikawan nga mabuyan sang basura. Samtang ginpahagman ni Julingo nga naghagan-hagan ng reklamo angot sa wala mahakot nga basura sa Bacolod. Suno kay Julingo, may isa ka truck sang IPM-CDC nga gintalana para maghakot sang basura sa tion nga may mawaton nga reklamo sa Complaint Center o kung sa 445-6579 nga pwede tawagan umpisa alas 8 sang aga tudto alas 5 sang hapon, Lunes tudto Biyernes nga adlaw. Dugang pa sini nga piyak sa trabaho sa Task Force Basura kag Oplan Lines, ginalakip man sila trabaho ang Task Force Disiplina nga nagapanaway sa mga nagalapas ang minimum health protocol. Ginhatagan sa first warning sa Task Force Basura ang 12 ka mga individual nga aktuhan ang illegal nga nagahaboy sa basura sa syudad sang Bacolod. Suno kay Wilfredo Julingo, pamuno sa Task Force nga ini nga mga persona nagausar sang tricycle o kon tricycle nga nadakpan nga nagahaboy sang basura sa nagkalain-laing nga lugar sa Bacolod nga masami sa oras sang kagabihon. Lakip na diri sa mga bakante nga lote kilid sang highway area sang Barangay 2, CL Montelibano, Barangay Alihis, sa area sang Lopez East, sa pader sang Mountain View Subdivision, area sang Barangays 1, 14 kag 16, highway sang Doña Juliana kag sa dalan sang Barangay Mansilingan pakadto sa Barangay Filisa. Ginkuhaan sang Task Force sa litrato kag ngalan ang managlapas sa pulisa kag sa tiyon nga liwat nga madakpan sa illegal nga paghaboy sang basura sila ang papanaugan sang 500 pesos nga penalidad o kon community service. Dugang pa ni Julingo magluwas sa una nga warning, ginpahangop man ang manadakpan sa ila violasyon
investigasyon sa paglapas sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ginalantaw ni Jilinggo nga nalapas ang pulisa bangod sa mga late throwers ang basura o kon nakalabay na ang trucks ng IPMCDC sa ilang schedule antes ginpagwa ang basura. Ilid patirman, da naginabutang sa mga CL Montalibano. Dito sa Alilis, kaya dali mismo sa aton nga mga lupos sa is may gaboy mo da sa kilid sa mga dalan lang. Kaya ang kadakpan namang lambot na sa mga 12 ka mga persona, no? Kabayan sa pagpahayag ni Task Force Basura Head Wilfredo Gilingo. Senate President Tito Soto handa mag-resign kung mapamatudan naging pressure ang mga senador. Samtang mga empleyado sa gobyerno, ginpandaman, hindi magsuksok sa mga bayo o nagpakita suporta sa mga kandidato. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga passing para mag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay sang korte sang alibangbang? Morning sa liwat kay dali lang. Dalangin mga ka-aksyon na. Lagi na lang tawad sa pa kung sino ang comment. Anyway, dila to kay din sino ka nag-stop kag ginasun boy. Kay Rosemary Cabugwason, watching from Barangay Cubay. Si Miss Jinky, thank you again sa 100 stars. Si Ma'am Romela Ilostre Revalo, Enrique Caballo Subaldo Jr. Nga wala ko nag-appear ang stars nga na-send ko. I send 300 pero don't know if makita nyo. Kita ko mga 200 na. Ang 100 Miss Jinky or basi tingog na 300 na minya balaw. Di ba? 100 gura. Nakita naman Miss Jinx.
Aha, thank you man, Ma'am Van. Good morning sa imo. Ay, good afternoon, gali. Dra sa may Rochester, Minnesota. Happy Tuesday here from Twin Cities, Minneapolis. Sige, thank you sa 100 stars, Ma'am Van. Oh, siling ni Ma'am Romela, yes, okay na. Ay, amo na yung mayo da. Thank you, Ma'am Romela. Sa kay Christine Minyas Villalobos, may agaman. Kumusta da kay Cielo, ano? Excel Fay. Kay Excel Di makita, Fay. ay naging kami ni boss na Excel Fay, Yes. Kaya, hopefully, kung wala siya klase. Christian Bea Dalisay, good morning man. Homa Lumena. O, star party kita ha, Miss Van. Action ba yara pa si Jane Agsam? Nagapamati man siya. Sa Kabugwason? Hindi. Ng Sa ano silingan? siya? Gusto mo silingan. Especially kuno kay nung Sipil Agsam. Kay Angie Licaniel. Oy, Ange, good morning sa imo. Kag kay ihada ko Caitlin Nang. Wow. Ara sa? Ara siya. Ay. Oh, Lain, good man si swerte. Caitlin. Makita gito sa ako niya. Rangin natay sa ako ni Kuano. Oh, ni Yun ni Vincent. Vincent, Lain, oo. good man. Niya pa China all. sa. Oh. Winston Goles, good morning man. Kag kay Jean Buerom. Kita mo, Diding Alojamiento. Yes, good morning. Kag kay Gingging Arroyo. Good morning sa imo, Ging. Chibok Famine. Good Watching morning. from Toowoomba, Queensland. Toowoomba. Sa Bongga. Australia, no? Queensland. Australia na siya. Butaguro. Si Ma'am Van, 400 stars nang na-send, no? Thank you, you. Pilton Lipura, kag Dina De Cripito. Happy birthday ko na sa anak niya, si Nidin Naidon Jan. Abuas, February 17. 17. Advance happy birthday. Kagkaroon action boy padumdumon mo kay may greet man ta ha. Yes. Nga birthday. Daw Okay, na on February air. 17, daw may somebody I know nga daw birthday man February 17. Mo check ko lang was. Anong dumamayo? Para Nga, mayo. i-greet ko gina dapat. Oo. I-greet mo gid. Gani, Na, ang sakto gid ang Queensland sa Australia gid. Perfect. Sila ni Ma'am Van Mayo, no? So, February 17, may harap pag ko kilala, February 25. Damo ko kilala nga February nga birthday mo. Si Miles, si pare ko George Lisa, February man na. Si Migo ta Buddy Ferrer, February man na. Roslyn Benaventura, Si good Ma'am morning, Luing, ma'am. February man na. Yes, si Ma'am February Luing, 9. February man. Si Ma'am Luing, guro kasi Buddy Ferrer, no, dungan-dungan, ginado February 9. February 9 sila. Roslyn Benaventura, maayong aga man sa imo. Kay, sino na ginalantaw mo na? Ikaw na? Si Bea Alonso. Ay, idol ko na. Abo, idol ko na. Of course. Beautiful Bea. Bea Alonso. Idol ko pag iniyang iya nga farm. Tayo maka-farm. Pero kita ako kasang pag- kay Heart, ibang lista nga kuan. Outfit. Outfit. Ay, oo. Bongga siya. Daw, kay man, daw. Angayan, gid siya, si Heart. Nag-uso naman na gani action boy. Kung si Heart ya angayan, feeling ko ako, do pangros ka nadakpan. Kaya iya to daan yung bayo. Do, aray tag sila, pukot. Pukot na tawag. Pukot, do do net. pukot Do na, net, do oo. net. Pero malmahal to. Hindi mo to maasiyasi ang presyo sito, malmahal. Pero although So- nga kitaon, di ang imo nga, kapo daw, hindi saya daw ka daw, hindi sa kabastos ang dating, ano? Kay Heart? Ay, Ano basta si Heart yung gasuksok. Yung Daw si ka, Heart man yan, man kuan siya. siya balaya, daw ka, Fashionista lang yun gid siya. siya balaya. Ang ngayon siya gorgeous. Kita mo naman nagro masunod-sunod sila, Stunning. nga mo to nga At yun, suksok. hindi mo ginada masunod sila. Kay nang damo nagkagawaligya subong. Aba? Oo. Di ba ka na ko mo susuka mi mag-news ta? Ay la. Kalain. Dubang gross ka na dakpan ko na. Sige. Standby na kita sa aton mga balita national. Ang doctor's recommended nga vitamin C.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:32, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpakigangot na ang Philippine Overseas Employment Administration sa DFA kag Philippine Embassy sa Ukraine sa posibilidad nga pag-repatriate sa mga overseas Filipino workers kasunod sang report nga Russian invasion. Sunod kay POEA at Deputy Administrator Bong Plan, ako nagahulat ang hensya sa opisyal nga panugyan sa DFA kag Embassy nga mo ang pagbabasihan sa pag-issue sa nakahigo nga mando kon voluntary repatriations sa mga OFW sa Ukraine. Una na ginpahayag sa Philippine Embassy sa Warsaw nga ila ginamonitor ang kapin 380 ka mga Filipino nationals nga nagapuyo sa Ukraine. Nagpanugya naman ang POA official sa mga Pinoy sa Ukraine nga mapag-iangot sa pinakamalapit nga embahada kung may matabo nga mga insidente o kung kinahanglan sa bulig sang kag repatriation. Handa si Senate President Vicente Soto III nga mag-resign kag tirohon ang kaugalingon sa Luneta kung mapamatudaan nga gin-pressure siniya makaupod nga senador para magpirma sang Senate Blue Ribbon Committee draft report nga nagapakita nga may salabton si Presidente Rodrigo Duterte may angot sa kontrobersiya nga involbado ang Pharmally Pharmaceutical Corporation. Sunod sa senador, hindi matuod ang alegasyon tungod wala siya nakaistorya sa mga senador angot sa Blue Ribbon report kag siya mismo ang wala man nakapirma. Una diri nanawagan si Soto sa National Telecommunications Commission nga imbestigahan kag untato na ang pag-usar sa text messaging bilang propaganda tool batok sa mga personalidad o kon grupo. Ini kasunod sa nagalapta nga text message nga nagaalegar nga siya kag ang re-electionist nga si Senator Richard Gordon ang nagpressure sa ilang mga kaupo na pirmahan ng Senate Blue Ribbon Committee draft partial report may angot sa investigasyon sa pag-usar sa pandemic funds sang gobyerno. Nagpanumdum naman si Civil Service Commission Commissioner Eileen Lizada sa mga empleyado sa gobyerno nga hindi magsuksok sang bayo nga may tinaga nga nagapakita sang suporta sa kandidato sa tion sang trabaho. Suno kay Lizada, desisyon sa empleyado kung ano nga kolor sang bayo ang suksokon, apang hindi dapat ang kolor nga may tinaga nga vote for. Ginpatag ni Lizada ang mga empleyado sang gobyerno ang may uniforms apang mayara man sa civilian day sa tion sang Biyernes nga adlaw. Suno pa sa CSC Commissioner nga gidalian man ang pagsuksok sang kolor nga nagatuyo nga mag-promote sang kandidato. Sa debaluhan nga ang kandidato ang masami nag-a-adapt sang color bilang tema sa tion sang campaign period.
Gin pasakaan na operational capacity sa mga establishmento sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 4 papanaog. Suno kay Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, ginaprobahan sa Interagency Task Force ang dugang 20% nga operational capacity sa mga establishmento sa lugar nga 70% na sa senior citizen kag immunocompromised ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Dugang pa ginatugutan man sa nga dugang nga 10% sa operational capacity ang mga establishmento nga nakasecure sa safety seal certificate. Sa idalom sa Alert Level 2 status, ginatugutan ang 50% nga indoor capacity sa fully vaccinated kag 70% sa outdoor capacity. Sa idalom sa Alert Level 3, ginatugutan ang mga establishmento sa 30% nga indoor capacity para sa fully vaccinated kag 30% man sa outdoor capacity. Samtang nagapanawagan naman ang kandidato sa pagkapresidente nga si Senador Panfilo Ping Lacson sa mga may gahom nga botante nga panginbusla ng ilabalota sa adlaw sang eleksyon. Sunod sa kay Lacson sa isning nga social media, ang botante nga Pilipino amo ang hari sa adlaw sang eleksyon. Kag sa isa lamang ka adlaw sa Mayo 9 sunod kay Lacson, mas mabaskog o kun ang ballpen nga ginagamit sa pag-shade sa ngalan sa balota amo ang pinaka mabaskog nga armas agon magpili sang leader nga kinahanglan naton. Dugang pa ni Lacson, hindi dapat o kung hindi na kaigo lang magpili sang kandidato nga pwede na. Hindi ni ang husto nga panahon nga tilawan ang mabaguhan o kung wala pa sang napahududan, ilabi na sa tuman nga krisis nga natubang karon sang pungsod. Sa ilang kampanya sa Mawab, Davao de Oro sa itong Sabado, gininyo ni Lacson ang iya mga taga-suporta nga paminsaron sang maayo ang mga ngalan nga ila pilion sa balota karon nga palaabuton ni eleksyon. Suno kay Lacson nga ang pinakamabudlay nga matabo amo nga sa pagtigulang nato na nagapungko kita sa rocking chair, ginadumdum ang nakaligad, kag nagayumyum na lang, kag kung kisa daw mahibi pa, bangod sa pagpili sang sala nga malidres. Una nang ipaglaksyon, importante ang pag-isa, agud nga matadlong ang gobyerno, kag matadlong ang pangabuhi sang kada Pilipino. Maangkon lamang inisuno kay Lacson, paagi sa ginatawag nga leadership by example. Suno sa kay Lacson, ang isa ka leader nga nagahimo sang iya sini nga ginahambal amo ang pinakamaayo nga faktor sa pag-isa bangod ginhatagan niya sa inspirasyon kag gina-motivate ang iya sini nga mga pumuluyo. Naaresto sa mga tinawos ang Bureau of Immigration Fugitive Search Unit kon BIFSU ang isa ka South Korean kag Taiwanese national nga ginapangita bangod sa kaso may kangtanan sa illegal nga droga. Sa report ni Immigration Commissioner Jaime Morente, nadakpan na nakapalagyo sa presuhan nga South Korean nga si Choi Sang-gyon, 44 anyos, sa iya nga hotel room sa Barangay Tramo, Pasay City. Nadakpan si Choi paagi sa warrant of deportation na ginpagwa ni Morente base sa deportation order sang BI Board of Commissioners bangod sa pagka-undesirable alien sa tung 2019. Ginakabig naman ang nisambit ni Dumulong bilang undocumented alien matapos kanselahon sa South Korean government ang pasaporte sini. Ginpahayag ni BIFSU Acting Chief Rendell Ryan C. nga nagapatubang si Choi sa kaso may kangtanan sa psychotropic substances nga paglapas sa Narcotics Control Act sa nasambit niya pungsod. Nagwa sa records ng BI nga nagtago si Choi sa Pilipinas sumalin sa nag-abot sa pungsod sa tong Mayo 2017. Samtang sunod pa kay C, naaresto man si Chai Chong-yu alias Sai Zong-yu, 26 anyos nga Taiwanese national sa Tambo, Parañaque City. Ginahibalo sa ginpahibalo sa Taiwanese authorities nga may ginapangtubang si Chai nga warrant of arrest bangod sa drug trafficking. Lunsay preso karon sanday Choi kag Chai sa holding facility sang BI Bikutan Taguig samtang ginahulat ang ila nga deportation. Sa kalabusan nga bahay sa atong balita nasyonal, wala sa kakapoy ang paglibot ni Vice President Leni Robredo sa nagkalain-lain nga lugar sang pungsod. Nagatrabaho sa masobras basa 18 oras sa isa kadlaw para magpakilala sa pumuluyo bilang kandidato sa pagka-presidente nga nagapangako sang pag-uswag sang pangabuhi sang tanan paagi sa isa ka gobyerno nga tampad. Pagkatapos si maglibot sa Bicol Region, Batangas, Laguna kag Zambales, nagpadulong naman si Vice President Leni sa Capiz, Aklan kag Antique. Dako man ang pagpasalamat ni Robredo sa mainit nga pagbaton sa iya sa nagkalain-lain nga lugar nga bisita niya para sa kampanya. Pareho sang mainit nga pag-abi-abi sa iya sang mga taga-suporta sa Roa City sa tung Martes sa una sa duha ka adlaw nga iya paglibot sa Isla Sampanay. Sang
adlaw naman sang tagipusoon o kunang Valentine's Day, ginendorso sang national artist nga sa day Ben Cab, Alice Reyes, Ramon Santos, Ryan Cayabyab kag Rio Alma ang kandidatura ni Vice President Lenny. So kay Reyes nga national artist for dance, kinahanglan naton si Lenny kag kinahanglan man niya kita. Himuon na nga initaran para sa pagigugma sang pungsod. Suportado man sang grupo sa mga senior citizens nga Seniors for Lenny kag sang grupo nga LGBTQIA+ for Lenny ang kandidatura ni Robredo nga nagpirma sa kasugtanan nga nagaunod sa iyang mga plano kag polisiya kung mapili bilang presidente para sa duha ka sining ka sektor. Diri na pangako ang vice presidente nga hatagan sang sabat sang Robredo administration ang makinahanglanon sa mga may edad na apang buligan sila nga pabilin nga may aktibo sa pag hatag man sang iles ni ikasarang para sa kauswagan sang pungsod bisan sila ang retirado na. Samtang proteksyon naman sa diretso sang kada tao kalakip na ang minority sectors, pagduso para sa civil union, pagdula sang diskriminasyon kag sang stigma batok sa HIV kag AIDS ang pila sa mga kaundan sa iyas ni kasugtanan sa LGBTQIA+ community. Ikadua, pamunuan man nga ginasiguro ang mga nabilin nga sektor sa gobyerno ang matagan sang masa madamo nga diretso bangod ini ang mandato sang presidente nga siguraduhon nga palarihas ang tanan. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa Yes, good morning Barky Tribe kag kay Kimpo Yulo sa pamilya Agustilo kag Yulo dira. Good morning. Cory Vidaha, ga-monitor lang sa radyo permi. Talag sa kuno tanaw live kay way guro sang Wi-Fi. Ay, Kag data. Reynaldo Reparo, good morning man. Ang tawag gali itong suksok ni Heart gali, sheer dress. Sheer dress, sa hambal ni Ma'am Van. Siguro. Bakal ka Basta na. ang panawag ko to be pukot, charot. Ay, kalay. Baklanta ka na guro ay. O, sige, andaman mo ha. Prosoksokon mo. Ang paryogi dyan kay Heart. Basta paryogi dyan kay Heart. Hindi ko na sa ano lang ya. Sanggin ano lang ya. Hindi kita, hindi kaya na sa puta tay-tay, ang isang mapukot lang na daw na nagamit la. Hindi ko, bala ka da ya. Hindi ko na ya. Gusto ko ya kay Heart, gidya. Pasoksokon mo lang ko sina. Dapat ang bongga na lang gid na, no? Hilabanan ta si Heart. Laba. Magkatuloy si Heart, no? Ang mukha mo na. Gamo ka mo na. Mambag siya, ano nangyari sa'yo? Ay, kalain. So, sino yung pag-urasyak niya? Kasalanan ko pa. Magkadto, di siya bino. Nakaamo ka na yung liho. Masiling urasyak niya sala kung gidni mo. Kasi makamba siya, garo, are you okay? Kalain.
Kaya belated happy birthday kay Heart. Sang February 14. Sa February 14. Birthday na. Happy birthday! I think birthday yan ha. Kaya I think daw kuhan man na nila daw wedding anniversary. Ni Cheese, no? Daw wedding anniversary na nila. Yes. Kaya daw dugin-dungan yun sa birthday ni Heart mo. Oo. Saka... Tuod, no? Magkutabi si Heart. Basta mo gito ka, kaga mo man ang presyo, kaya tapos susok ibaligya. Kwartahan, gilisong manenay. Mahal-mahal, guro to man, no? Mahal gid man, pero to kalibo man. Libo-libo, gito Aksyon Boy, do mga, hindi man siya kalabot, 100,000, pero do basta, ano siya, basta mahal gid siya. Hindi na sa pwede maprinda Pagitaan, nakabalasang ano. Hindi sa pwede maprinda sa ahensya? Ha? Iprinda, pagidya, ikala. Prinda lang eh. Melvin Peñafiel, good morning man. Pakitaan, nakabalasang presyo, sito Kag bala. kay Ems Aboso, good morning kunan, thank you gid sa Beb's Mango Stand sa Paaman. Ay kay Ginisol Gondira, good morning. Yes, good morning. Remia Garcia, good morning man, dira sa barangay Panukod, Bosako, Panawang. Natulugan ako kagabi. Di pa ako nagtulog. Kasi no? Si Remia Blau. Aga pa nawag siya Simo. Oo, nagtulog ko gabi, temprano pa mo, guro. Hindi, amo na yun. Nagpuli ko sa balay, guro, mga around 4:30. Mga 4? 4:30, Mga 4, guro. Dito ko dahil tulog ya. Ikaw ka mabugtaw do mga alas 9 na, nagkaon jutay ka magtulog liwat. Ay, wow. Wala ka gali, event that time. Wala. Kaya mo na, amo man na mga chimpo, bila nga daw makalulibre ka nga tirahon mo tulog, no? Correct. Okay. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning man. May Flores Alcantara. Kaya happy birthday sa amiga ni Teacher Romela sa San Enrique nga si Verly Grace Dunesa Valente. Happy birthday! Verly Grace Dunesa Valente, happy birthday. No? I-kontra ka lang sa on air, pwede na sa mag-greet on air, no? Yes. Kaga si amigo ko Bob Francia. Good morning man. Aga pa nag-text. Kita na ito ako, amigo sa Kwan. Dahil sa Daloma. Karon kita naman kamo. Okay, may istoryahan kami nga mga... Hambal siya nga buksan niya ng box number 19. Kaya basta mabtan para tigkalala. Awo, kang imo to blang nga. Ginsukot ko na to siya. Lingko kay Aksyon Dorel. Suktagid siya. Oo. Box number 5. Nakabukas na sila box number 5. 5 pa lang. Amo na ko na nga mo nga mitingan karon kun ano namon ang unod sang box number 5. Sige, pwede ko ka upod sa meeting. Pwede na pudlayan ka mo. Kaya hindi ko makita, pero sige lang, next time. Next time. Ang presyo? Ang presyo sa bahay. Basta mahal to, nakita ko to, those 39,000. Ano man lipat ko, basta Grabe no. Grabe no, bahay, wala. Rochelle Fulgencio Susana kag Marilyn Abarte. Good morning man. Kag ang gwa pa lang tuguro. Ang kuan pa lang bala ang sheer ng bala dress wala mo pala na. Amo lang tagani. Tuway pa nalabot sang dalang bikini. ang bikini nga guro pila man na guro. Iya nga. Mga 2.5 guro. Ay nga bikini. 2.5. Ang top na kag ang ano niya. Ikalay. Pantelets. Daw siya lang yung makamuha na, no? Hindi ba lang nag-fashion? Daw siya lang yung nag-amaw. Daw wala ba ginabash. Daw ay ginabash, oo. Daw siya lang yung, doon ka, di ba doon ka intra sa daw fashion show dito sa Paris? Oo, gin-invite gina siya Aksyon Boy. Siya lang na, only Filipina. Dito sa Paris Fashion Week. Yes. Paris Fashion Week? Paris Fashion Week. Mga luxury brand, bala mga Aksyon Boy. Aksyon Boy. Mga, ano naman, ng, ano ganyan, on the floor ganyan, ano ganyan, on the floor, Versace, mga muna. Versace, on the floor. Di ba? Sa on the floor. Di ba muna? May lang pamilya ko sa kanta nga, ano ba, Versace, on the floor. Di ba muna? On the floor, ba ako, no? On the floor ba? Versace, gali. Mga Christian Dior, Louis Vuitton, mga... Hermes, YSL. Dirty, no? Yes. Sige, okay. Standby na kita sa dugang ng mga balita.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:50. Kag sa detalye, Balita International, pabalik na sa ilang base ang pila ka mga soldado sang Russia nga una ginpadala sa border nila sang Ukraine. Sura sa Defense Ministry Office ng Russia nga bisan ila ginpabalik ang ilang mga soldado, padayon sa gihapon ang large-scale drill sa lugar kaupod ang pungsod Belarus nga magatapos ang tugtog Pebrero 20. Una diri masobra 100,000 ka mga soldado sang Russia ang ginbutang sa border nila sang Ukraine nga ginkabalaka naman sang US kag mga kaalyado sini. Ginpahinwala naman sang Russia nga sila mag-aatake sa Ukraine. Sa negosyo, nagapabilin gyapon nga bugos ang commitment sang Bangko Sentral ng Pilipinas nga mapabilin ang balanse nga paghatag sang stimulus sa ekonomiya samtang ginalikawan ang saka sa inflation rate. Ginpahag ni BSP Governor Benjamin Jokno ang inigabagay antes man ang ilang monetary policy meeting o kon policy setting meeting sa mabot nga Huwebes, Pebrero 17. Suno kay Jokno, pagi sang accommodative monetary policy kag extraordinary measures sa Central Bank, sigurado ang nakaigo nga liquidity sa financial system. Sa foreign currency exchange rate, US dollar 51 pesos kag 3 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 16 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 57 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, nagdesisyon nga mag-intra sa Miss Universe Philippines 2022 ang beauty queen nga si Michelle D. Sa iyang social media account, gin-kumpirma sini pinagi sa pag-post ng picture sa din makitaan ang iyang new haircut. Maghihintig lawas ang 26 anyos ang syudad sa Makati. Kung aminado ini, hindi madali sa iya na sambi nga pageant, kay isa ini kadako nga hangkat para sa iya. Sa sports naman, nagpain ang Philippine Sports Commission sang pondo para sa miyembro sa Philippine National Women's Football Team. Sa 1.25 milyones nga insentibo ang ginaprobahan sa PSC, may tag 50,000 pesos ang 23 ka players ang team, lakip na ang 2 ka reserves. Ang mga pondo ang bilang pagkilala sa PSC sa pagsulod sa Philippine Football Team sa semifinals sang 2022 AFC Women's Asian Cup. Madumduman, ginpierde sa National Women's Squad ang Chinese Taipei sa quarterfinals sang AFC Women's Asian Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy! Yeah. Kaya matiyo pa lang ko ba? Kaya wala ka naman, boss. Kaya matiyo pa lang ko. So, yung mga nanay. Correct? Okay. Agree? Agree? Yes. Completely agree. I-greet ko pala Action Boy, happy birthday. Happy 55th birthday. Kay Alma Siger, ang tamyaw. Kaginatamyaw nilang gali ang taga-barangay Tangob, health workers. Sige happy birthday liwat kay Alma Siger, kag tanan nga taga-barangay Tangob health workers. Yes, Ang good greetings morning. from Action Eden Aboso. Yes. Happy Sige, birthday happy man sa akong birthday. classmate kay Lourdes Dalida. Karon nga adlaw. Happy birthday sa imo classmate Lourdes Dalida. Good morning. Ginatamyaw ko man dira ang akong amigo, ang akong doktor, akong legal consultant, si Bob Francia. Good morning Yes, sa imo good Senior Edward Francia. Liyog ko bukas ang Box 19. Ang box number 5, muna karon nga meetingan. Sige. Would you like to be with us during sa meeting? Pwede man. Meetingan kung nanuna. Kung nanuna mo ng box number 5. Sige. Nina Litoy. Kag Rayjan Tan Villalon. Wala na Torpo maging Jongko. patamyaw si Dudes? Wala? Si Dudes, Okay na? daw wala sa text. Rayjan Tan Villalon, good morning, Action Boy. Nag-monitor man siya ganun. via radio. Good morning, Rayjan. Si Cory Vidaha. Oo. Sa radio man. Yes. Kag happy birthday kay Dennis Abanilla kag Robert Lazares. Yes, Ang happy panamyaw birthday. halin kay Raymond Alarcon Sagal Jr. Happy Yes, happy birthday. Sige. So balita special to Action Boy nga gawon tabisan gamay Go. lang anay. So kay lapit na balang election Action Boy nag-start na galing national campaign. So gina-push natin of course ang mainalamon nga ano bala nga pag
pagpili pagboto. sang kandidato, pagboto. So, agod yung mas makilala nato ng kandidato, dapat may pila ka mga puntos kita nga i-consider. Balo ka mo muna ng adlaw nga kita nga mga Pinoy, mga ordinaryo nga Pilipino, daw kitang hari sina. Kaya we decide kung sinong aton nga mangin leader. Yes, sinong ibutang sa pwesto. So, sige. So, isa sa mga puntos, Action Boy, nga dapat i-consider sa aton mga ka-aksyon sa pagboto, una, maglantaw ka, Action Boy, sa mga debate kag public discussion sa mga kandidato. Tigali kang iba na kandidato, daw lang interest debate. Ati, amo na daw ang problema. Malantaw. Ako na maglantaw sa debate. Oo, kay maano mo bla, Action Boy, maano mo bala mabalaan mo bala ila mga opinion sa kada issue balanan. Okay, so mo na. Balo ka hindi mo niya mabayaran ang debate mo, kay debate niya ara na daya hindi kasi lang mababayad ka kay para nami kasi debate hindi niya pwede. Hindi. Debate ka da galing kiti kundi ka da mag-intra paano mabalaan sa tao na karon ng imo mapanindugan sa mga issues. Correct. Okay. So next, Action Boy. So kita yung mga Pilipino, tan-aw kita sa mga debate. Namo na siya. Maglantaw gid kita. So next, Action Boy, i-consider mo man ang komento sa iba niya tao sa kada kandidato. Kaya sa iba la kay ano man siya kay, of course kita tanan may kada isa sa aton may kandidato na gid nga daan mo. May karana. So ako may ko kandidato, i-post lang ko. Pamatian mo man ang komento. Kag hindi ka na maglalis. Hindi ka maglalis. Pamatii lang. Kay iya nga iya man na iya nga pananawan. Okay? Kaya ko Caitlyn nang inay, mano ka naman. Ano naman si Caitlyn man? Feeling ko orderan mo naman siya bugas. Feeling ko bligyan man sa bugas. Okay. So next, Action Boy, hibaloon mo ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Hindi ka lang magpamati sa mga social media, sa mga sa ilang mga daw propaganda, tanawag gid anong background niya. Correct. Anong hinuan niya? Ikaw gid mismo mag-usisa. Okay? Ikaw gid siya. So, para mausisa mo, bisitahon mo ang ilang website o kon fan page. Kaya ang mga kandidato sa Action Boy, may mga website na sila mong dra nila na plastar kung ano na ilang mga hinimuan, ano ilang plataforma, So, ikaw na mismo tuon sa imo kagalingon. Correct. So, tapos kung magbasa ka, hindi lang kandidato nga imo yaw pagbuton, basaho man ang iban. Basaho man ang iban. Kaya para makakumparar mo. Tapos sige, actually damo pa. Ay sa pag-action doors dugang ko dabla, hindi ka na magpati sa mga survey na. Correct. Dugay na sa Pilipinas nga survey, matani ko sa Amerika nga survey kado ka legit la. Dire kaya dumdum ko na 2019, ang isa ka kandidato antes ang eleksyon daw taglambot sa tag 80%. Ang kontra yan, mga tag 8% lang. So, pagwas ang resulta sa eleksyon, perdi siya. So may chance nga magbago mong kaya syempre pila pa man lang ka pila pa ka months ang because napili. I would like to believe ako yagapati ko nga ang survey does not reflect sa anong ara sa ground. Wala ina sa ground may mga todo mo namla hindi tanda na magpating. Amo na ni siguro madaog siya na hindi no. That's still popularity we're talking about. Yes. Pero tanaw naton ang kandidato nang balubla kay na anong iya nahimo? Anong iya plano? Ang planong himuon, no? Ang iya ang planong himuon di base mo sa iya past performance. Kinablang walk the talk. Nang nahimo mo na. Muna siya. Morning lang da. So actually, damo pa mga ka-action, ka muna lang bahala. Oo, basta importante, malo ka mga ka-action, ining 2022 elections, amo na ni, parte ka budlays ni mo kay kadamo sa ginatubang subo nga krisis blasang pungsod. Correct. This is our time, this is our chance, nga magbutang sang leader, nga makapakuan sa aton, pagwa sa aton sa sitwasyon subo nga tama ka budlay. Tanaw naton ang leader nga muna nga kung sino ang may kasarang, may plano nga makatibawas kita sa aton sitwasyon sa karon. Our chance is on May 9, 2022 nga elections. Maglampas pa na hindi naton magamit. Ate. Tulukay na lang ta tulukay na lang ta sang masubo sa isa kag isa. Bunggas ang tulukay sa masubo sa isa kag isa. Okay? Okay, kayo. Sige, mga ka-action. Salamat. Kaya da ka na Jocelyn Song Comedia. Good morning man kag Sol Lama Barnatsa. Nagpasalamat si Ihada ko Caitlyn. Yes, so okay. Kaya para maka-feel niya gid ang love
Man. sang February 14. Very good. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life